Iloilo Newsline. Magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapis syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ini mabatian halin las 8:30 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. Oras sa Pilipinas, 46 minutos na nakaligad sa alas 8. Good evening friends, good evening sa atong mga listeners kag mga viewers. Mayong gabi Banwa, kamusta na kamo tanan? Welcome sa Iloilo Newsline. Paagi diri sa programa Iloilo Night Watch. Agod sa pagdala sa mga impormasyon, mga balita kag aton pagsipad-sipad sa mga issues na aton natipon subong adlaw. Please like, share, and follow our FB page, Iloilo Newsline and Gimaras Newsline. And click the notification bell for more updates by subscribing to our YouTube account in Iloilo Newsline. Kotob malabutan sang signal sa Iloilo Newsline. Kumusta na kamo tanan? Sa mga Pinoy dira sa Sagwa, sa mga Ilonggo. Kumusta na kamo? Okay lang bala kamo dira? Kabay pa nga okay lang kamo, wala sa nga problema. Standby yan ay sa atong mga listeners, standby sa atong mga viewers, yara na sa atong linya ang Pag-asa Iloilo upod sa kay Engineer Michael Laviola. Paliog, standby. Iloilo Newsline Weather Update. Engineer Michael Viola, sir, mayong gabi, welcome sa Iloilo Newsline. Magandang gabi din po sa inyo sa lahat po ng mga nakikinig at narito ang pinakaling update sa bagyong si Fabian at sa magiging lagay ng ating panahon susunod na 24 na oras. Kaninang alas 4 ng hapon, tuloy naman yung sentro ng bagyong Fabian sa may layong 655 kilometers, ilagang silangan ng Isbayat, Batanes. Taglay nito ang lakas ng hangin ng maabot sa 150 km per hour, malapit sa gitna at ang pugso na umabot naman sa 185 km per hour. Ito ay kumikilos sa direksyong Pakanluran sa bilis na 10 km kada oras. Itong nasabing bagyo ay wala namang direktang epekto dito sa atin. Alipan lang sa southwest monsoon na pinapalakas na itong bagyong Fabian. Kaya ang probinsya po ng Iloilo at titirang bahagi ng Western Visayas ay magiging mauna pa rin yung ating kalangitan ng mga kalat-kalat pagkulan at pagkudlas ng tulog. Ang ihip ng hangin magiging katamtaman hanggang sa malakas na nagmumula sa timog kanluran at yung ating mga ribay dagat ay magiging katamtaman hanggang sa maalon. Yung magiging atas natin temperatura mula 25 hanggang 31 degrees Celsius at mula po dito sa Pag-asa Iloilo, Michael Villa, magandang gabi po. Madamo kasalamat, Engineer Michael Laviola. Iloilo Newsline Weather Update. 49 minutos na nakaligad sa alas 8 sa aton nga mga headlines. Lihog lang like, share, and follow sa Facebook page ang Iloilo Newsline. Kag palihog subscribe sa YouTube channel sang Iloilo Newsline. Mga punong barangay sa syudad sang Iloilo nag-angal bangod tama kakulang sa mga food packs ang ginhatag sang DSWD6 sa mga kabaranggayan.
Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque liwat nga ginklaro sa publiko kung nga agin pa idalom sa ECQ ang syudad kag probinsya sang Iloilo nga sa pagtan-aw sa mga Ilonggo hindi justified ang quarantine classification. Sa dugang mga informasyon hipi sa Miagao Police Station, Captain Marvin Buenavista nagahulat sa resulta sa autopsy, paraffin test kag ballistic result agod matumod ang kamatayon ni Patrolman Marvin Agustin del Castillo nga nasapwan sa ruin sa tower sa Barangay Damilisan, Miagao, Iloilo. Physician sang San Lazaro Hospital kag medical doctor sang Philippine General Hospital, Dr. Rontgen M. Solante, nag-athag kung fully vaccinated ang isa ka tao, matapikan bala sa gyapon sang Delta variant? Sa dugang pagid nga informasyon, babaye wanted sa kaso nga pag-falsify sa mga dokumento, arestado. Antique nag-put up sang 4 ka border restriction sa tinutuyo nga malimit ang pagpakadto pakari sa mga tao nga hindi essential. Kag may ara kita karon sang COVID-19 updates sa Western Visayas, Philippines kag worldwide. Subong man mayara kita karon nga ang aton nga correspondent live and direct sa South Korea bangod nga COVID-19 dito sa South Korea sa syudad sa isa to ka syudad amat-amat naman nga nagsaka ang mga ang numero sa mga na-infect. Standby lang sa atong mga listeners, standby sa atong mga viewers. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Graphics Innovative Mind, Computechnics, Computer-Aided Services nga namtang sa Barangay Katilingban, Molo, Iloilo City. Sa unan lang gid sang Molo Plaza, sa tadlong sang opisina sang Bureau of Fire Molo. Ang graphics ginapanagiyan ni Sir Manny Sanoy. Kag sa aton nga mga listeners man, dira sa Crossing Patio Dueñas, Iloilo. Sa mga pangita sa priskang isda, kadtuin ninyo dira palihog ang pwesto ni Nijima kag ni Digol. No, ara lang da sa unan lang sang ang National Highway. Ginabulubanta ta mga 20 to 30 meters away. Ara da ang ilang pwesto. Maladamo da sang isda nga ginapangumpra nila halin sa istansya kag may mga seafoods man nga ginabaligya ang ini nga mag-asawa. So kadtuin nyo lang ang pwesto ni Nijima kag ni Digol kay madamo da sang priskang isda kag seafoods nga ginabaligya nila. Sa aton nga mga listeners, padala lang kamo diri sang inyo nga mga comments, sang inyo nga mga shoutout o kon sang inyo nga mga pagpanamyaw nga iamon ina nga pagabasahon. Mayong gabi kay Mary Joy Castiva, Justin Calataro, kay Shasha, kay PJ, kag kay Baby Polpol. Sa taga Napolcom, mayong gabi lang da sa taga Napolcom, kag sa mga pulis naton sa Campo Delgado, dira man sa ICPO, sa IPPO, sa Capiz, Antique, Aklan, Guimaras, Bacolod City, Negros Occidental, kag Kutob Malabutan sang signal sang amon nga pagwaragwag diri sa Iloilo Newsline sa mga pumuluyo. Mayong gabi sa inyo nga tanan. Kaya nung Lando, Galia, mayong gabi. Dira man kay nang ating mayong gabi ang inyong bata-bata. Don't worry, ari na di. Mayong gabi man kay Rona Amaba. Kung gusto nyo magbakal sang itlog, kadto kamo sa Egger Farm sa Barangay Balibagan, Este, Santa Barbara, Iloilo. May telephone number 523-0039.
Ang itlog sa Egger Farm, preska kag barato. Ang Egger Farm ginapanagiyaan ng Day William kag Josie Lagman. Pwede man kamo makatawag sa 0947-856-4729. So ginatinguhan ta nga matawgan ang aton nga resource person para nga maka-plastar kita kay na mga punong barangay diri sa syudad. Baw, nag-ayawan sila explain sa ila nga mga pumuluyo. Nga amo lang ni food packs nga bilin, amo lang ni ang atong ipangatag, amo lang ni ang dapat nga tulungaon. At least ma-explain nila. Pareho ni sa barangay na bitasan, sobra sa klibo ang mga dapat nga sa halatagan. Pila ka food packs ang nagabot? 30? Paano mo mapaigo? Ano mo i-raffle? Yara sa atong linya, si punong barangay Barbara Aroza sa Nabitasan, Lapas. Kapitan, mayong gabi. Welcome sa Iloilo Newsline. Si Johnny Diaz kag si Sweet Dawn ang imong upod. Hello, good evening. Hello, Kap. Mayong gabi, Kap. Okay na, sulod ko. Hello, good evening. Hello, Kap. Okay na nga akong sulod sa mo. Medyo choppy lang gid, sir. Okay. Subong, okay na. Okay na. Okay nang sulod. Hello? Oh, subong. Hello, Kapitan. Hello, Kap. Hello, Kapitan. Okay. Dula. Kay galain-lain ng chimpo mo. Baskog ang ulan, gahangin, gadula-dula ang network. Muna, nga apektado. So, aliw ko na yung mangkot ko, okay ang signal da. Okay na? Okay na ang signal? Idog-iduga, kadagdag. So, standby sa atong mga listeners. Sweet. Ed's Lumber Supply and General Merchandise sa Pasig City. Nagabaligya sa pertahan sa balay, hamba kag lumber products. Nagabaligya man sa sinako nga bugas kag uling. Please contact 0908-129-9169 o kon 0939-529-9320. So, sa atong mga listeners, lihog lang padala diri sa inyong mga mensahe. Kaya mo nila nga basahon. No? Padala diri sa Iloilo Newsline. Kag kung may mga insidente dira, palihog text sa 0929-254-4135. 0929-254-4135. Kaya mo nila nga aktuhan. No? Kung labi na kung may mga insidente sa inyong lugar, pasa ninyo dire. So, amon na dason nga iga-follow up, no, para nga mahatagan ina sa nga aksyon. Kaina sa mga fans ang Milwaukee Bucks, nag-champion ng Bucks kay na, no, sa NBA Finals 2021. Pierde ang Phoenix Suns, no? Pierde ang Phoenix Suns. So, ang MVP, most valuable player si Antetokounmpo. Antetokounmpo, no? Sakto to. So, siya ang MVP kina. 50 anyos man kag nag-champion naman sila ang Milwaukee Bucks. May ara ka nga panamyaw da Sweat. Sa mga pumuluyo sa South San Jose, North San Jose, taga-Tabukan, Mandurriao, mayong gabi sa inyong tanan. Mayong gabi sa Calataro, Plaga, Gumbok, Diaz, kag Yanson family. Mayong gabi man kay Rose, Pagmanoha, Perocho, and Nejma Tupas. Load Lift Trading and Services.
Isa ka construction firm nga nagapang-obra sa mga building, kapareho sa mansyon kag mga balay. Nagadesign man sila sa mga balay depende sa inyo nga budget. Ang ila opisina ay sa Block 5, Phase M, Francisco Homes, Geo, San Jose del Monte City, Bulacan. Pwede nyo makontak si Engineer Joey Diaz paagi sa mobile number 0939-812-6336 o kung pwede man mag-email sa maria_rusem@yahoo.com. Yara na sa atong alinya si Punong Barangay Barbara Rosa sang Nabitasan Lapas. Kapitan, mayong gabi si Johnny Diaz. Hello, Kapitan. Hello? Hello? Hello, Kap? Hello? Okay, Japon, sulod. Ha? Leo ko? Ay, para nga matalunsay na ni naton. Way Japon na sulod. Gin pa plaster mo nga para mayo signal. Kay nagadula-dula nga dan subong. Baskog ang hangin kagulpi lang gaulan. So mo ni nga nagadula-dula ang signal. Testingan taliwat si Kapitan Aroza sang Nabitasan Lapas. Standby lang anay sa atong mga listeners, standby sa atong mga viewers kaya tingwanta nga ma-contact ini si Kapitan kag may mga iban pa kita nga mga clarification with regards ini sa tagtaganay sa mga food packs. Di makon mo nga sobra sa klibo ang iya constituents to may indigensya. Tapos gamay lang ang nabato niya. Kapitan, pasensya gid. Kapilata mo to. Kapitan na Rosa. Hello, Kap. Hello. Hello, Kapitan na Rosa. Hello? Hello, Kap. Oh, okay na, Kap. Ang sulod ko. The traffic. Hello, Kap. Okay na, Kap. Ang sulod ko, Kap. Okay na? Para ako nagawa. Kap, ang mga pila ka food packs Johnny Diaz ni Kap. Si Johnny Diaz. Yes, sir. Good evening, sir. Mayang gabi. Mga pila na Kap ka food packs ang nabaton mo halin sa DSWD. Kung basihan naton ang subong ECQ kaga subong lang gid nga semana nakabaton kita kahapon sa 33 ka boxes or food pack galing sa DSWD. Paano nimo ini mapaigo, Kapitan, sa imong mga constituents dira sa barangay Nabitasan? Kay nabalanta do sobra isa klibong imo nga mga indigents? Ang before na daan last week, sir, naka-release kami sang amon iyang food pack, isang bugasing ini siya, no? Halin ini sa 70% na disaster risk fund sang barangay. Sa Sunday ini siya natin din-release. It so happen, naging tawgan kita sa DSWD, may ara kita food pack, naging kuha kahapon na 33 kabilog. So, ang gidnimo naton para wala sa sunggudanay, kag wala sang mga damo issue diri sa aton barangay, din-meeting naton ang aton na council para tun-an gid maayo, kag para maging isa ang aton desisyon kung kay sino balaan ang initial ihatag ang inyong certificate of food packs, knowing na we are releasing or we are giving out almost 1,100 ka food packs sang halin iya sang pandemic last year. Kaya gina-include naton ang mga nalockdown naton ng mga borders. Kung basihan naman naton ang registered number of families diri sa aton barangay, we have 867 family or household rather, sorry. We have 867 registered households. So, ang initial naton ni ginhimo, hatagan anay ang frontliners, ang volunteers, ang aton BHERTS nga health workers na nagatrabaho gid adlaw-adlaw para sa safety man sa aton nga barangay. Kag may ara kita sang ginpili gid nga pinaka-indigent sa PWD. With this, gin-explain na naton sa pumuluyo through our FB page na ang aton council, ang aton barangay, nagahimo naman sang para makahatag naman kita liwat
sa subong nga simana sang gamay nga bulig para sa ila bisan sa bugas lang no bisan amo lang na ang release naton. So may ara kita iya sang may mga nabiling nga mga bugas from the DSWD and also may mga nabiling nga bugas nga pwede naton isipon na halin man sa aton disaster risk fund. Ginahimuan pa isang council na matipon iniluwat kag ma-divide para matagaan ang almost 1,100 plus na families naman. Ano? Ang hambal sang DSWD, pagis ila nga spokesperson nga si Miss May Rago Castillo, dapat nga mayara kuno kamo nga counterpart sa barangay. Di kung mayara kamo nga counterpart abi o kung mayara kamo nga ibakal man sa mga dapat ihatag nga konsumo sa mga pumuluyo, makaigo pa ihan ini tubtob sa fourth quarter. Kung ang barangay may ara pa ya sa nabiling nga budget halin sa disaster risk fund o kon sa or kon ang ining sa aton nga BDRRM fund, pwede gid ang barangay maka-provide. Usually amo lang ginahimo namon sa mga kabarangayan nga kung may disaster nga matabo sa aton barangay, nag-release kita sa food supplies para sa aton pumuluyo. There are some barangays nga naubos na iya ang ilang nga budget last year pa lang kay nag-lockdown kita last year. It so happen nga diri sa aton barangay may ara ang ginrelease naton subong isang last Sunday base pa ini sa 2019 nga BDRRM fund sa barangay. So may ara pa kita sang remaining nga for the year calendar year 2020 and hopefully ma-release naman naton before mag-end ang quarter. Oo. So kabay pa nga matatapod ini sila, kag kabay pa nga ninsindihan nila Kapitana Arosa ang inyong Yes, sir. stand kay ti ginapangitaan nyo na pamaagi. Ang importante Yes, sir. nga makapiyan-piyan sa ila sulok-sulok Kapitan Arosa. Yes, sir. In fact, ina kay kung sa ligan na niya naton ang ginahatag sa aton sa gobyerno, kulang gid. Kay hindi na lang niya aton barangay ang providean. So, diri sa Iloilo nga daan we have 180 barangays na nari-sari ang isip sang kada pamilya, kada barangay. May dalagko nga barangay, may gagmay nga barangay. So, this is also a call sa aton pumuluyo nga hindi naton pag i-compare kung ano iya ang ginhatag sang piyak nga barangay kag kung ano iya ang ginhatag sang aton ng barangay because sari-sari ang kadakuon sang populasyon sang kada barangay kag sari-sari man ang source of budget or ang amount sang budget sang kada barangay. Paano nyo na lang ini napaigo ang 30 ka food packs man? Ginlugaw nyo? Hello, sir. Paano nyo napaigo ni ang 30 ka packs? Ginlugaw nyo na lang ni? Inisar din hatag nato no sa naka dapat gid anay nga makabaton initial. May ara naman kita iyang ginahimo naman nga pamaagi nga matipo naman ang bugas nga pwede naman naton ihatag sa pumuluyo na naton nga kadamaan gid. So kabay pa nga naintindihan ini sang tanan-tanan. Why na sang Yes, sir. dugang pa ni? Why na ka Kapitan na Barbara Rosa? Sang dugang halin sa DSWD? Wala lang kita sir kabalo kung may ara pa sila kay kita iya ginagahulat man lang kita sang tawag nila kung may ara nga ihatag. So inisyatibo na lang inisyatibo na lang sa tagsa-tagsa ka barangay kung paano ang pag-distribute kag kung ano ang pwedeng himuon nga para mahatagan or ma-priority anay ang dapat tagaan gid sa tagsa-tagsa nila ka barangay. Oo. So kabay pa ini tani nga magilinsindihan na lang ang tanan kay anon tabi kay amo ning pandemya kag daw tanan man ni nga barangay apektado. Hello, Kapitan sir. Rosa, hindi bla? Hello? Silingkod daw tanan man ni nga barangay apektado. Hello sir. Ilokap, silingkod daw tanan Yes, man sir. ni nga barangay apektado, hindi bla?
Yes, sir. Apektado. Gid ang tagsa-tagsa ka barangay. No? So, hindi malang isa ka barangay ang naiguan sang ini nga pandemya. Halos tanan gid kita. Kapitan Bararo sa mama, madamo nga salamat sa tiniyon nga ginhatag nimo diri sa amon sa Iloilo Newsline. Mayong gabi kap. Yes, sir. Maayong gabi kag madamo gid nga salamat. Thank you. So amo to problema nila sweet. Makon mo sobra isa klibo nga indigents. Ti 30 lang ka, 33 lang kapak. Ti paano mo na mapaigo man? Ano lugaw-lugawon? Party-partihon? Ano may community ka kuan lang kamuda ang daw ala kitchen para nga adlaw-adlaw may magluto tapos masigdala lang yahong amo na lang na ti kulang mo ang DSWD gambal nga kulang budget nangayo pa sila tubulig nangayo sila sang ayuda sa central office yan nun takaya mo lang na pandemya kita, isikyo kita. Kaya ang rason sa IETF kag ni Presidential Spokesperson Harry Roque, lain-lain nga mga rason, may ara Delta variant dito sa Antique, apektado kita. May ara naman nga bangod nga napuno ang ICU, santanan nga mga hospital. Di alang-alang di mo na pagbatunon ang mga pasyente alin sa sagwa sa iban nga probinsya. Pabayaan mo na lang na para hindi magutok ang imo ICU para hindi paidalom sa isikyo. Pagbalik ta, hibalon ta ang dugang pagklaro ni Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque nga ginpaidalom sa isikyo ang syudad ka probinsya sa Iloilo, nga kapila ko na niliwat-liwaton, kapila mo naman liwat-liwaton, pero lain-lain nga mga rason. 12 minutos na nakaligad sa alas 9. Gapangita balaka mo sang puro nga buko shake, magkato sa Ceres Terminal, Barangay Kamalig, Haro, Iloilo City. Kagpangita ang kiosko nga Sweetie Buko Shake. Ang Sweetie Buko Shake, manamit ang templa, barato ang presyo, affordable sa tanan, kag saburuso katama. Ginagarantiya namon sa inyo nga pure gid nga buko ang ginahimo nga shake, bangod hasta ang tubod ginalakot sa pagtempla. Plus, purified crushed ice ang ginagamit kag wala sang kulba, bangod chemist ang nagtempla sang Sweetie Buko Shake. Tilawin nyo, Sweetie Buko Shake. More power Iloilo. Okay, ara na. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Good evening kay Leslie Londonio. And happy listening to Family Lasa of Bulilao, Mandaryao. Mayong gabi man kay Marie Eve Santia. So sa aton nga mga listeners kag mga viewers sa aton nga mga kauturan, mga Ilonggo, mga Pinoy dira sa Sagwa, kumusta na kamo tanan? Palabot man kamo di sang inyo pa shoutout sa inyo nga mga sa inyo nga mga pamilya para nga makahibalo man sila nga okay na kamo dira. Kay Leslie Londonio kag sa iya nga mga kilala ha mayo lang nga pagpamati dira sa Bulilao, Mandaryao kag subong man sa mga vendors, mga porter kag gwardiya sang Ceres Terminal. Mayong gabi sa inyo nga tanan. Mayong gabi man kay Odi Gift, kay ang Ante Mian, kay To Junior, kay Mike, kag kay Nong B-Boy and Jackie. Mayong gabi man kay Agnes Guiñez, Zenny Villanueva Octaviano, Alfredo Tacluyan, and Gemma Cabalonga,
Elida Noy, Harriet Alvarado, Manuelita Sibonga. Balik kita sa aton nga pagpangalagan. 14 minutos na nakaligad sa alas 9. Ipabati ta sa inyo ang pagpahayag ni Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque. Matapos nga nagpatawag kaina sa press conference, kay may-ari ni sa nakaschedule nga press conference mo, ti may nagpamangkot liwato nga daw hindi kumporme sa justification nga ginahatag sang IETF sa mga Ilonggo nga ginpaidalom sa enhanced community quarantine. Yari si Secretary Harry Roque. Third question niya, Iloilo City Mayor Jerry Courtesy Trenes sa said mga placing Iloilo under PTV. ECQ is not justified because 60% of their patients are from other areas. Also, COVID cases in their city is 25% lower compared last month. Why did the IATF decide to place Iloilo under ECQ? If this is the case, how will you justify your decision? Sa datos po nakabase yan, no? At paulit-ulit na po nasagot yan ng ating mga taga-DOH at ng NTF. Ulitin ko lang po. Ang ating basihan po ay yung daily attack rate at yung 2-week average daily attack rate na parehong critical for Iloilo City. Yung una po, test kasi yung pagbilis, yung isa naman po kung gaano kadami ang nahahawa. At tama po, maski karamihan ng pasyente ay galing sa labas ng Iloilo City, yung healthcare utilization rate naman po ay factually and objectively measured. Ilang ICU beds pang available at ang lumalabas po ay 0 ICU bed available na. No? So kinakailangan po talaga ilagay sa ECQ ang Iloilo City. No? Now, kaya naman po linalagay ang Iloilo City sa ECQ gaya na nangyari sa Metro Manila at the rest of +8 nung kailan lamang ay dapat mapabagal natin yung pagkalat ng sakit nang sa ganun mapaghandaan po natin yung mga pangangailangan ng mga magiging seryoso ang kanilang karamdaman. So kinakailangan po palawagin natin ang ating healthcare utilization rate habang tayo po ay nasa ECQ. Putik mo kay Mayor Trinas, Delta variant, anay kinabuking ka mo nga partis Delta variant no Hulyo 16 nagwa, ang inyo yang nga papel ginpreparar Hulyo 15, karon diri naman kamo sa ICU, nga gutok ICU sang mga hospital. Kay nabuking kamo to sa inyong ambal nga bangod sa Delta variant. Ano gid ba lang rason? Ha? Paliwat-liwat kag lain-lain inyo rason. Ha? Sa mga Ilonggo. Abi nyo way natandaan ang inyong ambal? Ambal sa mga Ilonggo. Linga hindi man ako no nila malipatan magdali ng leksyon. Nan. Amo na. Di alang-alang ang syudad ni hindi magbaton sa pasyente. Halin sa iba nga probinsya para nga hindi mapuno ang ICU. Ha? Okay lang na? Kundi daw kalaway man, konsensyahon ka, kay ang kabuhi sang tao, amo to ang ginalagas. Anong inyo yang isipay? Kung mapunong ICU, ipaidalom na yon sa isikyo? Grabe man nga talaksan nyo, no? Kay hindi na kamuto kalusot sa Delta variant nyo, nga dito sa Pandan Antique. Namigid ka mo paliguatan. 19 minutos na nakaligad sa alas 9. Sa mga Ilonggo, batian nyo naman to, sa una nga pagpayag ni Secretary Harry Roque, batian nyo man sa ginambal ni Mayor Jerry Trinas, kung nga ang nag-ECQ kita, kaya ang hambal ko no, ni Secretary Harry Roque, kay may Delta variant sa Antique, ti subong lain naman ang iya statement.
mayo lang nga pagpamati sa mga taxi drivers kag kay Pareraol Gordobe kag sa iya pamilya dira sa Boulevard kag subong man sa Kalumpang Kalaparan mayong gabi sa inyong tanan. Mayong gabi man kay Bebs Villanueva. Gapangita bala kamos ang rehistrado nga veterinarian agod mapacheck upan ng inyong mga kasapatan. Mag-consult kamo kay Dr. Ronnie Galia, rehistrado nga veterinarian nga nabasig sa San Miguel, Hordan, Guimaras. Handa nga magbaton sa mga client nga nagasagod sa mga ido kag iban pa nga mga sapat. Kung nagamasakit ang inyo ido, dalan nyo kay Doc Ronnie Galia. Sa mga nagahiwat sang kadlawan, happy birthday. Na? Happy birthday sa inyong tanan. Salamat sa pamati kag pagtanaw diri sa Iloilo Newsline. Good evening dira sa kay Babe sa Villanueva. Mayo lang nga pamati diri sa Iloilo Newsline. Dugay-dugay basi makontakta nga ton nga correspondent sa South Korea kay classmate na Nimia Marquillero. Okay, saka man tong numero sang COVID-19 sa ila. May mga dungulis man daw pariho man kuno sa Pinas. Hambal niya kay may ara ga takod face mask, may ara man wala ga takod face mask. Pulo pariho gid diri. Amo gid kag may ato man tong galinagaw, no? So testingan nato na karon nga makontak. So sa tanan nga nagahiwat sang kadlawan, happy birthday. Kadlawan, happy birthday. Sa tanan nga manugiwat pa lang sang kadlawan, advance happy birthday. So happy birthday sa inyo nga tanan. Halin diri sa Iloilo Newsline. E-check taman karon na report ni Danny Villasis nagikan sa Guimaras. No? Hibaluhon taman karon kag may update kita sa kamatayon ni Patrolman Marvin Agustin del Castillo. I-check na yung report sa atong koneksyon. Live and direct sa Antique. May 4 to ka border restriction. Anong status? May mga na-intercept nga mga dungules. Yari ang report. Upod sa kay partner Roming Antonio. Paliog standby. Ming, please come in. Hello, Ming. Partner, kamusta? Partner, kamusta signal? Okay, good, okay. Okay, mayong gabi, partner, dyan ang sitwasyon din sa Antique, tamaan kadamon sa ulan, sa kadyaman wang mga tilon. Bilang report natin sa kadyang mga tinion, umpisa kahapon nga dlaw, in pasarduan, may border restriction ng Antique sa 4 tanan sa exit kag border. 2 sa sur kag 2 sa bahin sang norte. Ang sa sur ang dira sa may sa Antique, Iloilo, San Joaquin kag Antique. Kag ang San Joaquin Aninii. Amo nang 2 sa sur samtang ang sa norte ang Nabas, Andan, Tag, Balay, Libertad, Boundary. Amo inagin tantangan ng mga checkpoint. Pag ang kasulod sa probinsya sa Antique, ang hindi makasulod kung wala sang importanteng tagpuan
diri sa probinsya sa Antique. Ang taga-Antique naman, binabawal magkanto sa Iloilo kung non-essential ang travel. Kay ang siyudad ng probinsya sa Iloilo, hindi man magpasulod yapon sa taga-Antique, kuning kako diri sa amon, i-allow sanda na magpadulong sa siyudad sa probinsya sa So nautod ang aton koneksyon live and direct sa Antique kay partner Roming Antonio. Balikan naton ang signal sa atong koneksyon kay gabi ko nung ulan naman dito. Pareho man diri kagabi sa siyudad sang Iloilo nga nag-ulan-ulan man. Dito ko no naga-ulan-ulan man. I-check naton balikan tang report ni partner Roming Antonio. May apat ka border restriction in and out. Amo ni subong ang gina-monitor sa aton nga mga pulis nga hindi man sila mapagar nila ang pakadto pakaribla sa mga tawo nga hindi malang essentials. Kung mahimo pa lang as tipo tanay punto kamo anay sa inyo balay kung wala malang kamo sang importante nga kadtuan. Amo malang nang pangabay sa aton nga mga public officials nga hindi anay sagad pinadungol. Kung mahimo, dira lang anay sa inyo balay, hindi ka mo sagad bombardiyo. Meng, nautod signal ta. Please come in, Meng. Okay, amoy na partner, hindi masyado ang restriction sa papagwa ng mga Antiqueños kung maganto sa Aklan. Tangod nga ang Akalibo kag ang Aklan, why man sila yan ang paidalong sa tawag na ECQ. Kung may mga bata, hindi pwede kasulod sa Antique, amo man ang pagpagwa kag stricto ang pag-advise na kung why man lang sang gina-travel gid nga importante sa pagwa sa probinsya, mas maayo lamang magpahimunong sa probinsya sa Antique, especially sa pagtatagsa namon diri kag mga barangay kung diin mga barangay na uli. May mga border restriction ma'am sa kada banwa diri sa Antique kag bisan sa mga barangay no. Na diri may mga checkpoint na hindi gid man tanan sa mga barangay sa lain-lain nga banwa diri sa Antique checkpoint. Dipindi ko ng isang barangay may ara abi partner nga mga positive cases may surgical lockdown sa pila ka barangay. Pero kung diri sa Antique, why problema gid ang travel within sa amon diri nga probinsya, kag within sa amon kini nga mga taban-wahanan. Ang point ini, take lang ini kung din ka makanto, pero hindi gid man gid strict unlike sila sa syudad kang Iloilo. Kag amo ini lang ang aton madulong report kag ilang gamay nga update sa balita na may darwa kataga Antique kang Mayo na-infect ang Delta variant mga kabianan. Ang problema kag ginatangaw ang kadya ka mga Antiqueños na dapat siguro mausisa kabudlay na kung contact tracing ang pag-aambalan diri. Ang usisaon lang ang mga nagpositive bala sa May to June kung bala kuhaan sila sample kung bala ang sample nila na partner padala na lang dito may genome sample agad mabalaan kung ini Delta variant gidman daw amo man na dapat dira sa inyo man kay malay mo kadugay na to bakit tiraran tao salamuha tiraran tao mag-travel malay mo ga-declare ang amo dang positive pero kung ura ta mamanki ang mga nag-positive lara bakit isaragan ka na darwa yung tatlo ka ang Delta virus o kung variant ang COVID na kapiyanan amo nga daw wara nagauntat-untat ang transmission karon man kang COVID
din sa may Western Visayas. So, amo ni ang report ang sa may tuloy sa piko ng mga oranan na tuloy sa mga nyo nag-report para sa Iloilo Newsline. Minutos na nakaligad sa alas 9. Sa aton nga mga listeners, di grabe ulan to subong sa Antique. Ang mga pulis naton nga ara sa border restriction, siyempre 24 oras sila iyawan to sila pinaulan kabay pa nga hindi lang kamo magkalabasada. Ha? Pasilong-silong man kamo kay budlay na base magkalatang kaso kamo kagya base mahulog sa COVID, delikado gid. So, pulo pa silong man kamo nga mga kapulisan naton. Kay parang may resistensya pa sa pagbantay hasta pa ni Pizza 31. Sweet. Mayong gabi kay nang Joanna May Plaga Gumbok. Good evening sa inyo tanan, kag kay Jaw. CL Diaz Poultry Supply nga naamtang sa Barangay Bagakay, kag Hacienda Conchita, San Dionisio, Iloilo. Nagabaligya sang sari-sari nga mga feeds para sa baboy kag manok. May ara man ginabaligya nga mga bulong para sa mga kasapatan. Pwede pa kamo makaayo ilabi na kung alang-alang ang inyo dala nga kwarta kay maapo sa istoryahon si Cheryl Lucendo Diaz sa mga suki nga nagakuha sang feeds. CL Diaz Poultry Supply. Sa kay Toto Child, mayang gabi, musta ka da Toto Child? Permi ka daga paligo sa imo nga minipol, halong-halong gida, ay base maka dalinas ka, budlay na. 31 minutos na nakaligad sa alas 9. Ipabati ta sa inyo ang tingog ni Dr. Ron Jean Asulante. Ngayon siya, doktor sa San Lazaro Hospital, kag medical doctor sa Philippine General Hospital. Ginpamangkot ini siya kaina, upod sa kay Secretary Harry Roque, sa ginpatawag nga press conference, kung fully vaccinated ng isa katawo, matapikan pa bala sa gihapon sa nga Delta variant? Yaring sabat ni Dr. Ron Jean Asulante. And should a fully vaccinated person still worry about the Delta variant? What are the risks of getting COVID-19 for fully vaccinated people? Okay, so for fully vaccinated individual, the risk is really low compared to non-vaccinated. And in fact, this data has been gathered from different countries wherein surge are being documented. And most of those cases are those cases that are not vaccinated. So fully vaccinated have lower risk of getting the infection, lower risk also of developing more severe COVID infection if you have received the 2-dose full vaccination. Second question po niya, are there new symptoms that we need to watch out for with the Delta variant? Well, with regards to the symptomatology, pareho lang ang sintomas kung ano man yung mga variants of concern. No? So, walang unique na symptom na makikita lang doon sa isang variant. No? So, ganun pa rin, no? Yung cough, fever, tapos panakit sa katawan, masakit ang ulo. No? So, those are the most common symptoms, no? Including sore throat, at saka yung nawala ng lasa, at saka pangamoy sa kapaligiran. Okay. Wala sang garantiya. Kung fully vaccinated ka, wala sang garantiya nga hindi ka na matapikan sa virus. May tendency nga matapikan ka galing hindi severe, no? Hindi ka matamaan. Ang imo tungupod, kung ikaw natapikan, nagsaylo siya, kagway sa makapavaksin na basi siya ang matamaan. Kung bakod immune system ya, di pareho ka mo nga parutay-rutay.
halong-halong gid kita. No, halong-halong gid sa tanan nga tion. Kay tulot rang kaso lang na pro, base bla nga ma-charge ka dason sa COVID-19. 34 minutos na nakaligad sa alas 9. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Naka-standby sa linya atong koneksyon nagikan sa Gimaras. Upod kay Danny Villases. I-check naton. Dan, palihog standby. Dan, please come in. Go ahead, Dan. O, napatagol ito. Dan, go ahead, Dan. Go ahead, Dan. Okay na dyan, okay na, no? Okay na, Okay. okay na. Okay, medyo nagka-kwendens mo hindi na sa Maras. So, kayo na sa padulong kita kayo na sa Banwa sa San Lorenzo, bawat man sa kayo may nakontakta ng mga informasyon, may pwede ito ng mga segment ang polis sa San Lorenzo, pag pangunaman ni Police Lieutenant Georgie Setian, si Georgie Gania, rather. Ang polis ang San Lorenzo PNP. So, kayo na sa mga pasado alas 10, more or less, inis ka na katigayon sa pag-aristo sa isa ka babae na magkaso. Ini dito yan sa may bayan sa Pangasinan. Kaya ang ini nga babae, suspect ini siya sa kaso. Ngayon togo yan sa falsification by a private individual and use of falsified documents, no, Article 172. Kag 172 RTC, naging pirmahan yung Labor Judge Corazon Natividad D. Guzman Lopez, acting presiding judge sa MTC Lingayen, Pangasinan, na napitsahan sa taong July 15, 2021. Ang Belban nga garkuwindas ng suspect ni naglambo sa 36,000 pesos. So ang suspect yung kilala ini dyan kay Jocelyn Pilingon is Reynosa 54 edad, no? Espinosa Jocelyn Pilingon Espinosa 54 edad, babae, kagin sa taga barangay Sibalyo, San Lorenzo, Gimaras. So, sa report to kay ni Police Georgie Gania, muna nagpatang mga negosyon kaya sa may Banwa sa San Lorenzo. So, ako nag-dito na nag-meeting si Mayor ng Pagao o po siyang nakatapos sa mga opisyalis partida sa health kag sa pilaiang nagadumala sa health protocol sa mga Banwa. Ang ilas niya ginahambalan ang partida sa kung paano, no, ang pag-manubra, ang pagpa-implementar sa pagpatuman, no, sa pag-andam sa bayan niya sa COVID-19 sa Banwa sa San Lorenzo. Kaya sa mga naman pa pila dito ang mga may kaso na tiin ginatinguan ini nga mapatuman pag-lockdown kung pwede marang hindi kita dito man di kaugot, no, ang imuon yung pag-lockdown sa mga natungdan ng mga barangay officials na drabi tungod ng mga kaso ng COVID-19. So, malito kay lagi nabalan ang mayor dito nga hindi ito manggit ka hugot, no, pero implementar ang health protocol sa bayan niya sa Banwa sa San Lorenzo. So ang kuan gali dyan ang boundary section checkpoint kali left ini sa tuman ilang gali dyan, no. Ako din sa kay Police Lieutenant
Judy Ganiya sang mandilang din left ang amuyang border restriction checkpoint. So saya ano man din paringuan man din nga mayor din Pagao nga mapalit na lang agutong matagaan madikwa ang mga pumuluyo nga pagpapagari sa mga banwa agud sa pagpangita sa nga pagpangabuyan no amuyang banwa sang San Lorenzo. So amo ni diyan pag nakatubot kay na sa bahin niya sa Hordan portion kag nanging matakay malitok na ang bakat sang pagtrapiko no wala na sa checkpoint kumanto ya sa may may bahin sa kina dito man kita no nag padulong man sa pag-obserbar ng mga makuha ng mga mayang balita sa bahin kasamon sa probinsya sa Guimaras. So kabilugan na dyan naging matakay kami diri kasama kita wala sa mga madugoon yung mga sinti naluntad sa within 24 hours. Salamat tidra sa kay Kagawad Jason Navier sang Valencia tinggal mas kay Simuda Kagawad ang first kay na sa kay Vice Mayor Paul de la Cruz. Happy birthday. Birthday ka na birthday? Kay Vice Mayor. Kay okay kay naglito na may panto kina may pagpapalo ko ina. Ako ay kulit sa lumdong birthday ni happy birthday. You know, salamat din kay Vice Mayor Paul Vincent de la Cruz. Kay the rest sa mga katapok kinasang sa niyang bayan sa Banwa sa Nueva Valencia sa probinsya sa Guimaras. Kay Parinas sa Diro at Sinjol din Parinas. Salamat din. Tapos din yung pagbulit man kasama no, sa niya sa mga balita. No? So, Daniel Villasis, pagbalita sa Guimaras para ini sa Iloilo Newsline. Mayo lang ang pagpamati kay na Ronje Amolo, kay Aye Castañeda, kay Elina Inisi Midiana, kay Luisa Pastrana del Calma sa Pasig, kay Elina Midiana sa Kanaysa, sa dito ni Subong Guimaras, Melros Pinida, dira sa Cebu, kay Mads Teresita Galieto, Siason, sa Guimaras, kay Ma Carmela Don Salis Lastimosa to sa Metro Manila, kay Ma'am Elsie Calanza sa Pabia, Erwin Robles dito sa Kaduaan, Cadiz, ay Sergio Marie Jasnis Tigbawan, Josie Lagman, kay Ninong Rani Hanggayo, kay Rica Pearl Cabalunga, Ronnie Granga sa Dingli, kay Major Sinon Pansito III, Ma'am Dayan Sikinya, Gregorio Unyok Unday, kay Nini Joylin, Sermani Jan Sanoy, kay Mercy Locsin Diaz, Robert Berlin sa Manapla, Jobert Lago sa Capiz, Lida Apuyon sa Bacolod, Maria Dulce Mallorca sa Capiz, Diraman kay Noela Gamayon, former ABS-CBN, Arlene Gallego, Len, musta? Ay Ma'am Miss Tordesillas, kay Nining Arni, kay Diana Cesar, Edeline Quinto, kay Edie Moriera sa Ontario, Canada, French Charles, kay Gina Jean Lasona Sarmiento dito sa California, kay Lalaine Libuna Ligo, Lovinia Cargel, Exi Juanillo Yanguas, Mayrago Castillo, kay Miles Manaay, Robert Pacardo sa Ilamis Oliva, Abdullah Aguila, Aida Galios, kay Chief Josel Banyas. Chief, thank you gid gali ginato. Nuwadaan ko ginalod. Kay Aljon Torita, Ann Istritzo, RJ Alarcon, Ariel Brasa, Arlen Diquilla, Armando Dairet, sa pamilya Haliki, sa
Asinda Teresa Ibi Magaluna, Benji Apinan, Bayani Talaban, Bingbing Josue, Cher Adagan, Cheryl Hinyalope Sunico, Danilo Calanza, Darwin Papa, may lang pagpamati. Okay, dira man kay pare Ili Daanoy. Eric Binyas. Thank you so much sa inyong pamati diri sa Iloilo Newsline. 45 minutos na. Nakaligad sa alas 9. I-check nato ng update sa kamatayon ni Patrolman Marvin Agustin Del Castillo. Natapos ng autopsy, ballistic, kag paraffin test. May result na bala ang aton nga mga may result na ang aton nga mga pulis sa sini nga hitabo kay gusto sa mga pulis mabalaan ang matudtuod nga kamatayon ni Patrolman Del Castillo. Si Police Captain Marvin Buenavista, hipi sang Miagao Police Station. Bali sir, for the latest, in Subong sir, alas 2 na gina-autopsy ko sa. Ay, doon tapos ko sir, ito ang iya para pinagahapon ito ang ballistic. So, parang tugwas ko na ng ito. So, why pa sang ipagwa sila ng resort? Wala ko sir, wala pa. Pero ano nga balsang libin, sir? Kung sunod sa libin niya sir, kay puso na kung nang ialibin kasi mo na ganyan pa-dalman ko man ang among investigasyon kasi para matumbok man lang kung anong gawin ko na tabok. Kasi kung sa libin ng Tamarilay, ginahambal itong naglakat ang bana, ang libin na isang aga tungkad ko sa estasyon. Then, turn out na wala na pabalik. Ngayon, bisa pangusisa namon, mula ang namuk lang balita si doon pamiling bilin kuno ang libin iya. Pero hindi na pa dalman dagit sir kung ano bigla sir. Wala kong tawagin niya ang bandar. Ang result natin mga examination para tumbok dagit ang kung ano. Pero nakamit lang ang libin niya ni Del Castillo, sir, daw may depression sa kag daw may siya nga balayran nga utang. So, with the utang, sa dula na sa kahambal, yung na sila continuous ang kontak kita kontak naman. Kasi para mapaan sa kita bila sang statement, buo nga statement, sa diin, maging basihan naman sa aton na result na i-conclude. Oo. May nagagawa nga mga impormasyon, sir, ang ba't matuod ni na may utang sa kuno sa online bulang? So, amo mo na mga balita, sir, pati wala man sa isang tao din. Nakuhaan sa statement na magpindog sa amo na nakakuhaan. So, gina-expect naman sir, gina-expect naman i-report naman, sir. Kasi makakuha ka sa statement, mga kilala yun o ano na, with regard sa ng mga issues, sir. So, kamog mismo nakabaton magalit ang sina nga mga impormasyon? Mga dulduho lang na mga impormasyon. So, wala dito ngayon wala dito nagtindog na mag-execute ang Jadi sa lapidibet? Na-legal. Para mabasihan ka man lang sa ating resulta, sir. Oo. Kasi bigla yung magpagwa sa ron siya na wala siya natindog. Oo. Amo na ang among ginapagita. Kung may maka-execute mo lang, pero may basihan mo tayo.
Oo. Bilis ni sir, ginapadala ng tagitan ang guluhan na isubong na paano mo kung sa selection process kung din ang pinakalapit na rason na napatay niya. Oo. Kagabi nakapagwa si BPD, si Kierna Guerrero, nga lapit-lapit sa suicidal. Nga may mga circumstantial, sir, nga nagatanaw abi nga posible suicidal. Di sa una guro, na butang ko sa kwan, sa sitwasyon, no, nga ang area is wala sa may ganda. Secluded. O secluded to, wala sa mga bumusyon, gitla. Oo. Yung galing sa subong, hindi talaga unang batas wala. Ang kasihan, ebidensya nga, lalo na sa result ang yung butang sa society, wala punta ang result, abi, na ang atong biktima is nagkalupok. Diba, no? Through sa result ng pin, ang pusil man to, nga lupok pala to ang pusil to nga na-recover ta. Ang basiyo bala is alin sa naglupok ng pusil. Oo. So, mga na result. Para kung din ang pamilya man, pumapagwa sa sang result, hindi pa nga lang-alang na kasi basulan ta, bata nila pulis. So, wala doon pa ni Sir Guro ang mga resulta ng scientific examination ng Pero ba sa pamilya anong ilang pagdatanaw, sir? Sa imong pag-istorya sila? Ang isa with regard sa pamilya, sir, ang pamilya is ginarelay na lang nila sa amon kung ano ang resulta sa investigasyon. Siguro sa ila, sir, na may idea naman sila guro, bata nila na sila ang lubos na kilala sa bata na nila. Wala na mabalaan kung satisfied man bala sila. Pag-uwao naman na result ang final investigation naman. Oo. So, posible, within this week, basi makapagawa na ang crime lab. Within this week siguro sila, pag-uwa na sila, pag may mga statement naman kami gather sa mga witnesses, no? Pag ma-subscribe nila, at tagusin mo umpisa sa aton one. Yung mga basihan, kung ano yun ang natabo. Oo. Sige. Si Police Captain Marvin Buenavista, hipi sa Miagao Police Station. Sulaton nila ang result sa ballistic examination, ang autopsy, kag ang paraffin test sa magtimbang nga kamot ni Patrolman Del Castillo. 52 minutos na nakaligad sa alas 9. E-check nato ng update sa COVID. Saka naman numero? Anong top notch serde? Province of Iloilo, Negros, Bacolod, Iloilo City. E-check naton ang update sa COVID. Iloilo Newsline COVID Update. Here are the COVID-19 updates. Here are the COVID-19 updates. Western Visayas sources ro6.uh.gov.ph. New confirmed cases 629. New cases by province: LSI, Iloilo 3, Iloilo City 5, ROF or Returning Overseas Filipino, Iloilo 2, Iloilo City 1. Local case, Aklan 147, Antique 47, Capiz 13, Guimaras 4, Iloilo 159, Iloilo City 110, Negros Occidental 87, Bacolod City 51. New recoveries 851. New deaths 17. Total recoveries 66,171. Total deaths 1,805.
Total active cases, 10,964. Total cases, 78,961. Philippines versus DOH.gov.ph. New cases, 6,560. New recoveries, 5,364. New deaths, 32. Total active cases, 47,996. Total recoveries, 1,449,579. Total deaths, 26,974. Total cases, 1,524,449. Worldwide, sources worldometers.info/coronavirus. Coronavirus cases, 192,428,505. Death, 4,137,088. Recovered, 175,082,719. Active cases, currently infected patients, 13,208,698. In mild condition, 13,126,813. Serious or critical, 81,885. Close cases, recovered, 179,219,807. Recovered, for recovered and discharged, 175,082,719. Death, 4,137,088. Total cases which had an outcome, 179,219,807. Iloilo Newsline COVID Update. Sa aton nga mga listeners, ay ginatingwan naton na makontak ang aton koneksyon live and direct sa South Korea. Kaya nagasaka man tong numero nila ang COVID. Nagligad dito git sa area sa aton correspondent sa kay classmate ni Mia Marquillero. Pero subong ara ko na kuno sa syudad ang mga na-infect sa COVID. Ara na sanay? Okay na? I-check naton ang informasyon sa kay classmate ni Mia Marquillero. Imutan ni siya nga correspondent to. Names, mayong gabi. Johnny Diaz. Good evening. Oo. From South Korea. Good evening. Mayong gabi da sa inyo. Salamat. Mayong gabi man. Kumusta da ang COVID? Kaya nakita na mo din nabasaan nagtimbuo kuno ang mga ang numero sa mga na-infect dira sa inyo. Paano? Diri sa amon sa mga town area, medyo wala man masyado, pero sa city, bali sa capital city of South Korea dito sa Seoul, bali mga 700 to 800 na infection sa COVID. Pero all around South Korea, ang total infection bali mga
1,878 mga dira-dira gid ang estimation. Ang inang syudad ang Seoul na amo na ginakadtuan sa mga traveler, sa mga turista? Oo, balaan mo ang Seoul nga ina, syempre dira gid madungka ang mga naga travel. Oo. Many countries, dira gid sila travel madungka sa may Korea, Incheon. Oo. Kani madamo sa mga foreigners. Amo na nga damo na infection kay ti syempre halin-halin sa mga iba nga mga lugar kadabo sa Korea, syempre ang mga tao malatnan ma-infection gid, ma-infect gid kay ti syempre kung sa school damo ang mga exchange foreign students, syempre malatnan man ang naon sa mga karinderya nga mga foreign people, syempre laton-laton ang mga infected kaya nagtaas gid subong. Muna nga nag-close naman ang mga schools pag ang tanan nga school sa city sang Seoul bali nag-close pag nagaano lang sila anong tawag nga ina Online? Kung sa Pilipinas major, kung sa dre naman sa Korea ya online. Oo, online na lang. So naglikad face to face na kuntani ka mo dira. Ha? Siling ko sa nagligad face to face na kuntani ka mo. Oo. Nagbalik na ang face to face. Kaling kayo siyempre na naman, nagitaas na naman ang infection sang COVID. Amo na nga gin-close naman ang school kag siyempre na naman, balik naman sa tawag nga Pero diri sa amo niya sa may probinsya, siyempre gamay lang ang pamalay kag damo sang mga kabuktiran. Siyempre gamay lang ang mga tao, wala gawa masyado infected sang COVID. So, mga last month may na-infect mga 2 ka bilog. Amo to gin-close man ang school kag balik naman sa online class pero dali lang na na kay ang na COVID na infect sang COVID bali nag-ayo man kagi daw wala man gid na bali daw hospital lang na COVID pero hindi siya kwan kay ti Nag-inom ng paracetamol? Oo, baligin quarantine man 14 days pero ti okay man. Kaya mo na nga daw ang klase nagbalik na sa sa natural. Subong face na ang klase na. Pero dito ya sa syudad, amo patuyang apektado. Magluwas na sa Seoul nga sa syudad na nga damo na infect. Mayara pa nga iban nga mga lugar dira sa South Korea nga damo ang nang infection. Oo, sa mga big city, halimbawa mga Daejeon, bali big city gid ang Seoul no. Sa second city, bali Busan, Daejeon. Siyempre damo kasi around Seoul bali 800, halimbawa 800 infected people. Tapos ang total kabilugan bali 1,878 mga amo na siya. It means nga every city sang South Korea, madamo ang infection. Ikumpara sang una, kag sa subong, grabe subong ang pagsaka gid sang infection. Oo, grabe ang pagsaka sang infection. Kaya siyempre, ang mga tao daw na hangol-hangol man sang natawag nga lagaw dito, lagaw diri. Siyempre, nakulong man sa balay nga pila ka binulan balang tawag nga COVID. Siyempre, gusto naman maglagaw kung mag-travel around the world man Kung mayara da nga may dungol di sa aton sa Pinas, dira mayara man? About, timiya man Tariyo gid. Di ko mag-isinday nga lugar, may yagid. May mga Pinoy mada nga nagkala-infect dira sa syudad? Abaw, may iya gid isang last month may iya nga Pinay na infect di hasta iya pamilya muna 2 ka bilog. Ang mother kag ang iya nga son na infect, 2 sila.
Pero timayo man kay gin quarantine sila 14 days na ayaw mo na gani diri sa amon malapit mo to gani agin close man ang kwan ang amon ding nga lugar bali magkadto sa mga restaurants, mini malls, bali may social distancing, wear mask, kag ano gid mga siyempre may protocol nga ginasunod Oo. Di kung sa quarantine area nyo da, facility nyo da, okay man? Ikumparar des Pinas? Ati, mas high-tech lang di ang quarantine ano diri sa Korea. Siyempre ginaalagaan di agid mo. Natatap gidya mayo, napakaon sa mayo, way lang ginapabayan. Ati siyempre. Daw namin iya pagkaon da, hindi sila nga last ID pareho diri sa Pinas. Pero wala lang ko ka ano gid kung ang mga pagkaon pero diri basta mga pagkaon na do nami ang Stricto gidya mga Korean. Stricto gid kagi diri kung ano damo diya. Halimbawa kung di nga mga hilit-hilit may ano gid may ginahugas na pala nga alcohol nga mga ginaano ginabutang lang libre. Halimbawa kung mag-agi ka Libre lang. Di nga banks. Libre manghugas ka lang daw kung ano, wala problema. Oo. Subong ang data, may ara ka nga nakuha ang data, mga pilatan na mga na-infect. Sa kabilugan gid sa bilog nga Korea, bilog nga South Korea, bali 1,878 na dira gid. Parang dira. Sang ulan na nagsugod nga mo na kada ang numero na? Mga 1 week, 2 weeks? Last week. Last week lagi girada gid sang ano pero sang past 2 weeks medyo gamay-gamay pa lang subong nag gid. Gamat-amat na saka. Amat. So ang inyo da gamat-amat na saka tag 1,000 namon diya tag 5,000 plus da okay lang. Inyo diya pag lapaw na 1,000 gasala na subong inyo yang mga public officials kung paano matapna ang COVID. Tio, sakto gid na. Wala mo siyempre nag-kuhan gid ang government diri sa Korea nga siyempre. Ang health gid ang gina-kuhan kay budlay nga ang pamilya malapnan sa ginatumod gid dason nila kun din ang na-infect kung paano tapnaon hindi kay palagpatisom. Abo, tiara, gid tanan nga mga tao siyempre may cellphone. Tapos ginakuan ginaya halimbawa every 5 minutes. Tapos Mayo, no? May may warning, may signal nga amo ni sa lugar may na-infect, hindi ka mo nagay kadto dira. Ginapabalugid ya gali. Ginapabalugid ang mga tao Nga amo ni sa lugar ni sa sitio pulong-pulong, hindi ka mo magkadto to kay may na-infect, na amo na napabalo sila. Napabalo gid. Be aware gid nga magkadto. Tapos kung halimbawa may na-infect nga may nabalaan nga may na-infect tapos amo na nga area sarado dayon. May gabantay dayon. Tapos kada ginatinluan dayon siyempre. Why man sila nga mayara nga indiscrimination nagaluluntad? Wala man. Ati mayo no? Lain sa Pinoy nga pagkabaloy abuyon niya balay mo yan kon. Amo na budlay. Siyempre, iba ang Pinoy mo. Amo gani. Instead nga buligan mo pa kay way man na niya gin pangayo nga mamo na siya ay mo ipakamalaot mo pa. Dira iya ginalawag gid. Kag ang mga tawo aware nga hindi magkadto daanay. Diri sa amo na halimbawa ma-COVID ka, matawag ka lang sa amo nga number, tapos sugaton ka sang kwan. Sang ililko. O kung ano nga salakyan nga libre, tapos dalon ka sa quarantine. Dason ikon ka i-swab libre lang. Oo, libre. Libre man di sa amon. Libre lang ya tanan. Oo, tapos dako pa ang mga ayuda, may pagkaon, may grocery, may card. Grabe no? May cash. Left and right. Pag gusto ka gali no? Why siling nga silingon ka libre,
katapusan ng imo yung insurance sa imo PhilHealth dito gali makuha. Hindi libre Japon. Dira ya libre gid ya tanan. Wala. Oo, libre gid siya. Bali, provides ang government na yan. Ah. Halimbawa, diri sa amon, kahit bisan nga ang COVID dito sa may city, diri sa amon di medyo wala. Pero at least tanan ginatigaan, gid suporta sang gobyerno. Alin sa bata, hasta sa tigulang. Oo. Mayo no. May budget gid na yan. May budget gid intended sa mga tao na nga mga nabunag, mga tigula, mga bataon, may ara gid ya gali no. Well finance. Oo, maintenance miya gid na. So mas mayo ni at least nakabati man ang mga Ilonggo dia nga mga in charge bala mayo na kay nabatian nila nga mo ng sitwasyon da kung ikaw magka-COVID hindi magkabala ka ginapabalo pa na sa pumuluyo para nga way sa may magkadto dira sa area way sa madugangan nga ma-infect kag well finance pa ginabaya hatagan sa pagkaon. Oo. Amo Okay. gina yan. Okay. Ginasapupo, kasi siyempre problema COVID mo malat na ng iban. Okay. Sa pupuon kung sino to may COVID, tigaan gid sa aming serbisyo maayo. Ginasapupo gid ya gali. So mas mayo ni base may mga development dira names at least ikaw dang correspondent mo kami hindi mapabalo base may talamyawon ka dire sa Hibawan, Mandurriao. Tamiyaw ko lang da ang akong pamilya, ang mga ano bala, Romar Marceliero family, mga landscaper family. Patire. Oo, kag patiri nga kung gusto niyo magbakal sa mga pots, mga magpa-landscape. Kadto lang kamo sa may Hibawan, Mandurriao city limit kay makita nyo da ang kasari-sari nga mga dagway sang gusto nyo nga ara sa mga landscape. Mga accessories nga dapat ibaklon. Pili lang sila to. Oo, pili lang sila. Tapos kung gusto nila magpa-landscape, libre estimate, wala bayad. May discount pa kung magpa-landscape sila, wala problema. I-approach lang nila si Romar. Araman da si Romar siyang manage no. Okay. Si Manina ito ya? Ati, si Maninay mo okay man to Sige, may talamyawan ka pa dugang. Si Guadeline Piso kapamati kag si Edward. Ati, ginatamyaw kong ako yung mga classmates sa mga gwapo nga sa ara sa ibang nga mga lugar da, sa Canada, sa Pinas, sa Dubai, kung sinuda. Mga classmates na tanan Tagbay pa, keep safe always. Nagligat to si Diman nag-report to sa Ontario, Canada. Buhawi to yaya, damdamo nagkala damage sing mabalay. At least karon ara ka naman nga sa South Korea mo na sila nga Canada sabat sa South Korea. Tiyo, akong ano din mga gakatabo nga nali ko ba mga kung anong dugang nga mga ipabayon talangka. Dugang nga mga development kung ano. Okay. Sige. Sige, Nems. Thank you so much. Pagi dari sa Iloilo Newsline. Sige, Jan. Thank you. Okay, God bless. Okay. Mayong gabi. Sige, sweet. Mayong gabi kay Edgardo Saderio Jr. kag sa iyang pamilya. Kag salamat man sa pag-follow kay Dens Lukday Gawahan and Nelsa Cordova. So mo to mga kabyanan ang sitwasyon dito sa South Korea. Kung magka-COVID to ang tawo, ginapabalo dason mayara sila dason niya public address system. Ginapabalo nga hindi ka mo da magkadto sa mo sini nga lugar, sa mo sini nga sitio kay may na COVID dira. Dason ginatagan nila sang kwan, suporta, bastante suporta, libre pang kwan ang swab test. May card ka pa, pwede ka makapang grocery kag may cash ka pa.
finance to sila ya sa South Korea. Diri sa ato niya pagkapalop ta pala nga may COVID daw. Hindi ta gusto. Habuyon tapas ang batong balay. Yamakon mo na, pakamalauton mo pa, indiscriminate mo pa. Dito sa Ilayawaya, yung 1,000 plus ang COVID patient, agasala na tong ilang malideres kung paano nila matapna. Aton di atag 5,000 kada adlaw, 4,000, doso wala lang. Iba talaga ang Pinoy. So wala na kita sa tiniyon sa ato nga pagpangalagad. Upod lang kay Toto Boy Jeff, kag kay Nonoy MJ. God bless us. Ako si Sweet Don Gamarcha Diaz. Ako naman Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat. Kag mayong Mayong gabi, gabi, Pilipinas.